Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, Abril 29, tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Nagahilapit ng adlaw sang GCQ, no? Diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, ginapaabot pa ang mga response sang National IETF kon bala dayon kita sa General o kon enhance sa gyapon. No? Di ang Negros Occidental ti enhance General Community Quarantine ni sila diri sa aton by May 1
Wala pa piho, no? Pero may mga updates base karon nga adlaw kung buwas man kay tubtob pa man ini buwas mga kaaksyon, halos ginapaabot gid sang tanan mga kaaksyon, no? Sa karon nga mga inadlaw do shadow gid ka busy ang mga kabaranggayan nga wala pa makarelease ang ila sining nga ameliorations. May mga information kitang pila ka mga barangay diri sa palibot sang syudad sa Bacolod nagagilinutok. Isa sa mga nagagilinutok subong nga hudto among barangay Handumanan. Gibaloon ta na karon sa report ni Action Alvin Graba direkta sa area sang barangay Handumanan. Nagagilinutok lang. Tigaling ti anon ta ni abi kay ang tao gutom na. Why na sang paliwansahan? Kay kung may paliwansahan malaling mga tao ni, di man ni sila maglinutok kay tiara naman ang ngalan nila mo. Kung sa bagay, hindi malang ni gani sa aton sa palibot sang syudad sa Bacolod, kundi sa bugos nga pungsod Pilipinas, amuning problema ang social ameliorations. Ang iban to gani, glinutok man, titagot sumil mo. Diri sa aton, tag 6,000 na makin mo na. Ay, kundi maguto ka na gidlang. Sige, mga kaaksyon, kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining nga udto ka timo-timo na sa way pa pag amat-amat na plastar sang dapat nga palanyagahon sa sining nga udto kun way pa karon dugay-dugay lawig pa man mga kaaksyon. Kay kabudlay kung kaysa no. Ay ho, amugid ng pangabuhi ta no. Amot tandaan ta na, basta may problema, may solusyon na. Kung wala sang problema, wala man solusyon, di ba? Importante lang kung ano ang mando sa aton sining gobyerno, tumanon ta. Galing iti subong nga tiyempo, grabe gid ang gutom, no? Ultimong empleyado, hindi makabaton sang sap. Kay kuno may ubra, pero ang ginaganar sa trabaho, hindi man gani ka trespasser, hindi man iway man kagway gid mapreparahan ining senaryo sa COVID-19, no? Amuning rason kun nga daw maano ng iban nga mayara general community quarantine nga matabo sa May 1. Iti bisan paano makatrabaho da, bisan scheduled pa na every Monday, Wednesday kag Friday. O kag Thursday naman o Tuesday, Thursday, Friday kag Saturday pwede gid pwede gid ka trabaho ang aton sining nga mga kaaksyon na magindepende panigaling sa sitwasyon subong, no? Sige, karon nga to samtang yara kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan kaming magadala sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ila na tipon nga mga report sa sining nga udto. Dalonta karon dugay-dugay ang mga balita. Kalakip man ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ang mga kaaksyon ta dara via Facebook Live, dara lang kamo tutok ha. Kay hatagan ta kamo karon mga updates mga kaaksyon sa aton sing mga pagkuha sa mga balita. No? Tutok lang sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sing website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Tutok lang mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Magatuto kita sa executive order angot sa GCQ implementation sa probinsya. Umpisahan Mayo 1, permahan ni Governor Lacson subong adlaw.
Kag kamustahon ta ang aton sining Yolanda Housing Project sa Banwas ang Ibi Magalona. Gakulumuron ko nitong ginpang saylo to kay why mafinis ang lugar. May mga hilamon sa likod, kalagba, kag kahigko. Oo, tani man lang ginariglar na no kay ti tao man lang ning ibutang tadamo hindi man sapat sila. Galing kay ti muna siling kugulpiada eh. Dapat nakapreparar gid ang concern nga mga LGUs kundi ni pamutang pabuligan to tani limpyo kag ipang plastar na ina tanan-tanan kutob kadugay na sang mga tinion nga wala kita sang mga ginbutang dira sa propose nga projekta anay isang butangan na wala man gyapon malimpyuhan. Sos Mario ni sigarapon. Ibaloon tara karon upod gi aksyon Marlon Hinovilla samtang sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar LGU sang Bacolod wala pa sang may nabaton nga sabat gikan sa National IETF angot sa pagparawig sang ECQ diri sa syudad Tubtob Mayo 15. Ay may maragaguluwa na nga mga information nga kuno amuni mo to. Ay huugid. Sige lang. Kagibaloon ta karon ang sitwasyon man sang mga nagalabot kagabing 28 nga ara subong sa Lupisayna Elementary School diri sa syudad sang Bacolod. Tika-tikaon ta karon kagiban pang mga informasyon gikan sa IETF Bacolod area. Samtang sa BCPO naman nga gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa magamigo nga nagaangkasanay sa motorsiklo nadakpan nga may dala shabu sa magagi sa checkpoint sa barangay Handumanan. Mumaning mga tao ning way manobrahon way nasang ginakaon pero mga shabu pa sa gyapon. Ang namin ni pagkadakop sila patulon la sila rekta para magkalaumpawan isang kabagtik sang utok nila ni. Samtang sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hupon, income sa mga driver sa di pasahero o kung sa di pasahin nga mga salakyan sa tion nga madayon ang GCQ sa Bacolod, problema sa gyapon bangod sa boundary nga padayon ipatuman sa mga operators. Mayo na lang na asa wala biyahe. Kay kung wala na biyahe, kundi wala na sila inkamon. Pero kung may biyahe sila, dapat nga ipatuman gid kung ano ang kasuguan ta. Kung pila ang karga sang di paserong salakyan, amo gid na siya. Kag kung anong distansya, amo gid na siya. Amo lang na katapos, ka simple. Tub-tub nga malabutan kita sang adlaw nga ideklarar nga clear na kita, no? Kay kung mangita kay mo sang biyahe subong ikaw driver ya mangita kay nga puno-puno ka permi hindi nang ginatawag na yang GCQ man kundi wala GCQ pinagusto mulang nang aton sining maayo sa mga drivers ta sa publiko nga nagabiyahe kag nagalarga sa tion sang adlaw, no? Dapat ko na munang ginapat tumanon ta. Tubtob nga malabutan kita sang senaryo kontra nga way nagid. Samtang sa balita sa patrol direkta sa barangay Handumanan si Aksyon Alvin Graba gaglinutok subong mga mga benepisyaryo sang SAP mga kaaksyon ibaloon ta karon dugay-dugay dira sa area sang barangay Handumanan. Samtang sa balita naman sa national, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, bakuna kontra COVID-19, posible mangin available na sa bulan sang Setyembre. Kagkadamuon sang pulis nga ginigo sang COVID-19, nagdangat na sa 89, kag-update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri sa pungso. Sean Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigidamang madugay, mahina ang kalaban. Amat-amaton talang ni sila. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Standby anay kay matag tapila ka mga commercials. Balikan kong mga reports na sa aton sining mga action reporters, mabatian sa dinigidamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
isang paso. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 na nga oras sa mga kaaksyon ta sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule na nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubos ang imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Adlaw-adlaw mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 na nga oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Bakuna kontra COVID-19 posible mangin available na sa bulan sang Setyembre, kagdamon sang mga pulis nga ginigo sang COVID-19 nagdangat na sa 89 kag update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag pungsod Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center with Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Posible nga mangin available na ang bakuna kontra COVID-19 sa bulan sang Setyembre. Sunod diri kay Sarah Gilbert, professor sang vaccinology sa Oxford University, ginapaabot nila nga sa bulan sang Setyembre mangin available na ang madugay na ang ginapaabot nga bakuna ining batok sa COVID-19. Sa karon, sunod sa iya, nagapatigay na sang human testing sa ginimo nga bakuna sa nga Oxford. Kag masobra 1,000 dire kamataw ang participants sa amoya nga trial. Sa masunod nga bulan, ginapaabot nga umpisahan na ang produksyon sang milyones ka mga bakuna. Ang pinakadako nga drug maker sa kalibutan nga nakabase sa India ang maga-produce man sang bakuna nga himo sa nga Oxford. So ini ato nga pagahulaton kag good news ini kay may mga unang report nga base dason pa kuno tuig ini nga bakuna, pero aryagin pahayag sa nga Oxford University nga posible sa bulan sang Setyembre mangin available na. So pangamuyoon talagid nga mangin epektibo ini Action Rex sa 1,000 nga ginapaydalom subong sa trial testing. Samtang sa duga nga balita nasyonal, nagtaas subong ang kadamuon sa pulis nga kumpirmado nga naga-positibo sa COVID-19. Sunod diri kay PNP Health Service Director Police Brigadier General Herminio Tadeo Jr., sa karon 89 na ang ginigo sang makalalaton nga balatian sa hanay sa nga PNP. Kabilogan nga 559 nga PNP personnel naman ang suspected cases, samtang 199
ang probable cases. Base sa datos tubtob Martes ang udto Abril 28, 13 ka mga kapulisan ang naka-recover sa COVID-19 pandemic kag 3 diri ang nagkalamatay. Sa piyak sinigin pa siguro man ni PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banac nga magapabili ng ilay strikto nga pagpatuman sang quarantine measures sa Metro Manila kag iban pang lugar nga napaydalom sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Ginhingyo man siniyang publiko gikan sa nagkalain-lain nga sektor nga padayon nga magsunod sa tanan nga pagsulundan sa gobyerno agod mauntat na ang paglaptas sang virus kag mapaydalom na sa General Community Quarantine. Padayon man ang suporta sang PNP sa mga pigado nga pamilya nga tuman nga apektado sang quarantine pinaagi sa ginatawag nila nga Kapwa Ko Sagot Ko program. Samtang ma-update lang ko sa world record sang COVID-19. Sa bugos nga kalibutan sa karon ang infected nga mga tawo ang naglambot na sa 3,138,369. Ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 217,983 kag ang mga naka-recover naglambot sa 955,811. Diri naman sa Pilipinas sa pinaka-latest ang kaso diri sa karon from 7,777 aron nasubong sa 7,958. Ang nagkalamatay naman 530 kag ang mga naka-recover 975. Diri sa probinsya sang Negros Occidental, apat sa gihapon nagapabilin sa apat ang mga kaso diri sa diin isa na ang naka-recover kag ang tatlo ka patient number 234 yara sa quarantine facility. Sa Bacolod naman ang cases siyam ka mga kaso subong sa Bacolod ang admitted duha, naka-home quarantine ang 5 kag napatay ang 2. Sa Western Visayas naman 63 na ang kaso subong matapos nga kahapon nga adlaw Abril 28, 2020. May isa nga nadugang. Sa 63 ka total confirmed cases ng COVID-19 sa Western Visayas, 24 diri ang naka-recover kag siyam ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 11:36 sa atong oras. Standby anay Action Alvin Graba kay kadtuan taning isa sa mga reklamo man isang taga-isang amelioration sa Giapo, no? Sa Banwa sang Kawayan. We have Jonah Ibanez sa ato sila nga pagpangalagad. Jonah, mayong udto sa Action Rex, Action Radio. Mayong udto man, mayong sang udto sa tanan nga pagpalamati sa Action Radio Bacolod. Oo, nano to nga ato sila reklamo, taga-dintagani, subong, taga-dintagani? Dari ako sa residente ko sa barangay Manuling. Manuling sa Banwa sang Kawayan, no? Ano tong reklamo taga-ni, Jo? Ang akon lang yang ipaabot nga ang hindi bala insakto nga pagtagaay pati mga soltero na nakabaton pa pagtapos ang dapat yang makabaton wala nakabaton kay kesyo hindi ko no counted sa household survey sang 2015 kay amo na ang ila nga ginabasihan kuno sang DSWD. Sino na nga kuno kag sino na siya? Kuno, oo. Sino na siya? Kuno sang DSWD. Amo na ang sino nagambal sina sa imo nga kuno? Sa barangay. Hindi wala ko gapalapit sa barangay namon kay nga ay dapat ikaw to nagpalapit ikaw gid yang personal nagpalapit kag encounter mo na sila nano nang kuno-kuno man lang nang aton sila. Hindi gahulat ko nga magkadto sila sa balay namon kay nga hambal house to house mo sila mo nga ma-evaluate mo. Di dapat ginkantuan mo to sa barangay, kaya gin-check mo, nga away ka madala. Nawag ko mismo kay Kapitan. Sino Kapitan nyo na gani sa Manuling da? Si Madeline Samiliano. Sino? Madeline Samiliano.
nga daw nahuya ka magambal sa ngalan niya na Madeline Samiliano, ano na siya? Oo, wala. Oh, hindi maguya-uya kung nagreklamo kay Wala ato ako ni nanuya. punto mo. Ang ginaano ko lang yan, nanawag ko sa iya. Ambal ko ka mayong aga. Siling ko, mamangkot lang ko nga, wala ko yan nadala sa lista. Oo, te. Nga ang may abroad, sa tupad ko nadala sila, alos tanante. Ako ya, nga pangabuhian ko linding lang, ang tiyanggi ko linding lang, masara lang man ko. Oo. Sang tiyanggi ko sa alas 10 ang aga, ma-open alas 6, masara na naman, bukas na naman alas 12:30 kag alas 6. Kay karon wala man linding, ano may paruling ko kay Ano sabat niya sa imo, Jo? hambal niya sa akon, wala sa kuno kabalo nga may abroad niya nadala, i-check niya ko no. Sino tong abroad nga nadala to? Tupad ko lang Tupad mo? Tupad kag hindi lang man na sa bisan pa nga ang mga sultiro madala abi nga ikaw abi nga bisan ko wala ka bata, ara man na sa guidelines nga mga manubo nga mga negosyante dapat madala gid sa nga paano sa alumination sa gobyerno kay tungod nga pigado mga sultiro? Oo ang sang konsang legalista pamilya sulod na lang nakaigali ang iban niya damo nga taga-bukid man nga wala nadala. Okay. May ara ka galing kay Budlay man ni panglawagon ding mga ngalan nila kay dapat kung may reklamo kita in black and white ara gid ang mga ngalan nila kay para ma-check naton ini sa concern nga barangay no. Ti karon ikaw gapadangat ka sa reklamo mo puros tanan kuno kay kuno nakakuha no. Pero way ta pa matuod kung nakakuha gid man silang ginakuno-kuno mo madam. May lista diri sir. May lista dira nga nakakuha sila? Tandaan ko sa listahan nga nga wala na post sa public ara lang sa sang gate sang barangay. Oo. So may listahan ako diri nga ginatamdan galing kay ini nga mga tao ara na nasa iban nga purok. So ako lain man ko nga purok. Oo. Sige lang basta importante da nga sila nakabaton nga dapat hindi gid sila latagan. May ara gani amo na gani ang soltero nga diri gani sa namon sa barangay. Oo. Soltero anong bot mo si ganon man way asawa? Way asawa, wala obra, ara lang man sa ila, membro man sang mga bana nga ara ga obra sa barangay, ang mga bana nila makakuha man nga paano kami abi? Ang mga pigado. Ano nga purok mo na? Hindi na ya kuno pero ang ako lang. Pero ang personal driver guys ang kapitan nakakuha man hindi man imposible guro nga dapat ang ako lang tani sir wala man ko sang siling ako nano nga ginahingabot to ko nano. Ang ako lang personal niya nga ang iban makakuha nga ara nagaobra sa barangay ang mga asawa ako nga ara sa gapangabuhi paagi lang sang pangutang sa linding karon kay way ta sang mautangan hindi ka pa madala. Way ka pa madala. Amo gani? Pila ka mo kabilog John nga wala madala? Damo kami sir. Damo ka mo may ara ka upod subong? Oo. Sino dang upod mo nga way madala nga aras tupad mo? Ari sir yata sa inyo. Hello? Ari sir ang pangalan Ari. Daligid lang kay taga barangay Manuling ni sa Banwasang Kawayan ang aton sining gina-akomodar. Hello? Hello sir. Oo, may yung udto si Action Rex ni sino gani ni? Sir Veronica? Veronica? Villamor. Nano yang imo nga concern Veronica nga anong obra sang bana mo? Driver sa sir. Driver sa? Sang delivery. Sang delivery. Tapos amo man lang ng palangabuyan ninyo. Tapos way kamuya madala? Wala gid dala sir. Nga na nung pero naka-survey, naka-fill up ka mo? Wala man kami sir naka-survey, wala man kami naka-fill up. Pero ara man lang kamo sa proper gestar na?
Marin man ang kami din. Ti anong nakapakigangot kamo sa kwan sa inyong barangay officials na barangay kapitan ninyo? Man kami sir, igaulat-ulat man kami di sa amon nga balay kiti ang balida house to house mo. Wala man kami nagkadto di sa amon nga DSWD. Igaulat-ulat man kami. Basi nagtalang-talang to, pero may mga tupad kamo da balay nga nakabaton? Wala, gani sir kabaton. Mga tupad mo da balay, way ginakabaton? Oo, wala gani kabaton. Sus, diba asi ko nagtalang tong gapang lista to? Ambot lang sir. Basi ko, Kami kabalo. ay kabudlay man nga sitwasyon, no? Basi siling ko nagtalang to, basi sa iban nga balay to siya nagpanglista. Sinong nagpanglista da sa inyo nga area, how? Wala nang ko kaano sir kung sino di ang gapang lista. Oo. Basta ang inyong na-release na kamo da? Ang BHW sir ang gapang lista di sa diri sa mga barangay. BHW, mga barangay health workers ninyo. Laban sa kwan laban sa kung sino lang itong maakomodarya. Pila kabilog ng nahatagan da sang sapda sa inyo nga barangay? Ang ano, sir? Pila kabilog natagan da, may ideya ka mo? Pila gintanan ang natagan? Mga sobra bala 400, sir. Ang natagaan, limang 422. Ang pamilya yan sa DSW yan, nadalatanan. Pamilya sang BHW na dalata na. Ayo, kabudlay man nga. Ini mga aligasyon pa ba lang ni? Kay way mantas ang natamdan dire. Amo nang gidpabutyag ninyo subong nga hudto dire sa Action Radio nga daw hindi kamo kinsindi sang hatagay dira sang amelioration sa Barangay Manuling sa Banwa sang Kawayan kay daw may pinilian mga pamilya sang BHW nga nagpanglista sa ngalan nilang ginpangatagan amo na. O sino nang gatugda biyatag lang na siyang telepono be? Ako lang sir sa akon upod sir. Oo, sige, para nga mas mayo na gid. Hello sir. Oo. Oo, dapat kantuan nyo ng barangay kay base kung way man nakibalo si kapitan. Kabalo sir gintawagan ko ginasagamit personal sir kay may kontak ito na sa iya. Anong ang balyasin mo? Ako gid sang reklamo ko ugaling kaya nga akon lang kadamo pagid gali sang wala nakabaton kagalain lang ang amo niya nga buot ya kay nga pati ang mga soltero yang pamilya sang DSWD nga panglista nga nadala. Amo lang ng concern ninyo nga pamilya sang BHW nga mga soltero kag daw hindi man halatagan nga nadala amo nang inyo sini nga concern. Oo, sir. Dapat gin personal muna si kapitan. Nga gintawgan muna si kapitan, dapat ginsulong nyo na to sa barangay, Kung hindi siya mamati, ipakulob ang barangay niya. Kabudlay kung kaysa, no? Ikadlaw talang ni ang mga problema. Tanin, pero kabudlay kung kaysa, no? Kay kung ato ni nga seryosohon, kung anong manig-ataya sang konsumisyon, pakadlaw lang na sila. Tinanong-ataya sa aton, laban lang ginatuod. Ang importante lang dira, kung tani, ang insakto lang. Way lang piliay bala, nga kung sino tong dapat hatagan. Pila ganing total ninyo nga butante sa Manuling? Pilang total nyo nga butante sa Manuling, Madam Juma? Ha? 1,000 plus. 1,000 plus, mga ginatagan sinyo, mga 400 plus lang itong ambal kay nato sang isa tang na-interview. 422 lang. 422, kada kogid sang diferensya. Pero ang taning lubos gid lang ng mga pigado gid na kabaton bla. Di kay pinilian to. Diba sinang nga soltero nga ang DSWD mo kay sila nga ma-house evaluation. Mano? Ma-house evaluation bala kag mang panglista kag mang interview bala tiyo gani. Tigi sila nang gintas mo. Tiway gid kamo da malabutan. Liwat sa Kawayan sa DSWD man wala man Japon.
Actually, ang problema nyo hindi lang niya sa kawayan ga katabo mo. Halos tanan ni nga banwa kag syudad diri sa probinsya, amo gining ga katabo subong. Way ta kay balo ko nanon nga plastada basta amo nang gakatabo. Si ginasugiran talang ka nga hindi lang ni sa Imodra area sa Manuling kundi bilog ni nga Pilipinas actually nagkakatabo nga kasubong sini. Ara ka pa? Dali lang kay nautod siya. Amo ning ginatawag naton nga kabudlay kung kaisa, no? Kabudlay gid akong kaisa. Balikan ta siya. Hello, madam. Hello? Ang inyo malang di concern nga ginpadangat ninyo sa Action Radio nga problema ninyo dra. Oo, amo lang man na, sir. Oo, Ang dapat yan magbaton, wala nakabaton kay sure hindi ko na kasulod sa household survey sa 2015. Oo. Kaya ang mga soltero nga wala sa obligasyon Tinga mabase pa sa household 2016 now kay on the spot aton sini nga pag lantaw kung sinong nagakinanglanda. Amo na ako na pagkabalaan. Ano na eleksyon? Pandemic ni sa disease ni siya nga nag-abot sa calamity ni siya nga nag-abot sa aton. Ganan tanan kay nga we're all Filipino citizens, kita tanan biktima. Nga apiliun kay ang balay ko gani wasak. Ako nga ginapangabuyan amo linding tapos nga hindi ko ya madala sa may mga abroad madala. Klaro huntang, madam, klaro huntang pangabuyan mo, hindi linding ikaw gapahulam, kundi ikaw yung nagahulam sa linding, ha? Kaya base masalaan kanila galinding ka, blaga pahulam ka, kundi mahulam na lang sila sa imo. Kundi ikaw ang nagahulam sa linding para sa kaan. Tama, oo. Pangabuhian ta, panglinding, pangutang. Gani. Para sakto kag klaro sa mga bungolda. Sige, bastang imo nagagin padangat mo lang ang complaint mo. Barangay, barangay kapitan sa Manuling, sino ganito? Madeline Samiliano. Madeline? Oo, Madeline Samiliano? Ha? Samiliano. O sige, base ko nagpamati na si Kap Madeline Samiliano sa barangay Manuling sa Kawayan, Liog Tabikap, base ko may time ka, dial pag may time diri sa Action Radio Bacolod. Kay sabton taning mga aligasyon ni Kap. Anyway, salamat gid Madam Jonah. Madamo man nga salamat sa imo nga time sa paghatag sa amon sa mga tao diri nga wala na tagaan, ari may lista lang kami diri Do reporter ka man, no? Sige, salamat gid Sige sir, madamo nga salamat sige, salamat gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ginakomodar to ang isa sa mga o kung duwa sa mga tagreklamo. Duwa lang to sila sa madamo nga tagreklamo from Barangay Manuling. Kapitan Madeline Samiliano, base ko nagamonitor ka na Kap. Lihog tabi pagdial diri sa Action Radio Bacolod 434-3861. 434-3861. Pwede to na Kap kadayal. Base kon may ara kadang telepono black or cellphone man, pwede lang makadial di kay parang masabat taning aligasyon sa mga pumuluyo tada sa Manuling ho. Kay daw may pinilian kunong tagtaganay sang social amelioration. Kaya hindi naman ibago para sa aton. Nga problema kay ang SAP nahimo sap-sap, no? Ayo, ikadlaw talang ning libog kay sa prangkang istorya ang naga-survey ginsugo man lang nimo sang DSWD ti ang barangay health workers amo man lang ning lista ti ang sa pinsar niya ang pinakamalapit sa iya among ilista niya amo na nang gakatabo ang pinakamalapit sa iya amo nang ilista niya either nga pamilya niya o kung ano basta depende na sa gina-forward nila nga mga ngalan dito sa regional office. Di pagbalik na, sigurado. Ay, ho. Ay, kabudlay kung kaisa, no? Basta itap mo ng barangay ganin, laban gid sa kamuti daw. Pwera lang sa mga mayo. Ay, ho. Lang tawabla sa barangay, handumana, no?
Subong si Action Alvin Graba sa area sang Barangay Handumanan nga gilinutok ang mga SAP beneficiaries kay atoto siya atoto subong kapila kay manghatag may mensahe pa di sa ako ng Barangay Takuling kuno Barangay Alihis ano pa iya kuno manghatag las 12 na way pagyapon karisyon ay na no maning sitwasyon man. Ari lang report ni Action Alvin Grabaho sa Handumanan kay baho kabudlay gid sang sitwasyon. Ibalon tabing report ni Action Alvin Graba sa patrol. We have Action Alvin Graba sa Barangay Handumanan. Action Alvin. Action Rex ang patrol ari diri sa area sa pamusod na kita no. Again pamusod na kita sa pamusod man. Daw ka tunga-tunga na kita sa pila. Kaya ang ikaw yun Action Rex kabaluga kon din. Nga din ka dampida sa man. Ari kita sa pinaka main highway sa main nga dalan mismo sa Barangay Handumanan. Nga din sila ka panghatag din ng venue. Ang venue Action Rex sa gym sang Barangay Handumanan. Amo ni ang pinaka-venue. Ang kung mapahandumanan ka, Jim, amo ng mayor nga dalan da? Yes, Action na Rex. Di din ka da, naglampuwas ka na sa dulhugan da? Naglampuwas na kita sa dulugan Action Rex, no? Lapit na sa likuan? Yes, puro likuan eh. Kabalo ka ang pila, damo liko mo. Oh, dali. Ang ikog Action Rex, sa sining pila, nga ginasiling sa pagtagtaganay na sining social amelioration program. Nga ang releasing na tanan ng mga purok subong sa nga dumanan gin pagadto na da? Amo na Action na Rex ang aton sining nga dapat ilog ang barangay ang mga Department of Social Services sa ginahimo blas ang iban nga mga barangays nga kung anong purok amo lang na makadto like sa Villamonte kundi wala naglinutok masyado. Yes, Action na Rex is supposed to be amo gitang matabo, no? Sinong maniobra sina iya nga pinakadtoy rang tanan nga pumuluyo sa Handumanan sa area? Oo, amo ni ang ipamangkot kay Kapitan Rick Danoy karon Action Rex. Kaya ang sitwasyon diri sa piyak sang mainit nga tempo sang panahon. In fact, sa ato siling nahamtangan magatagiti ang init o galing kay mayo lang ang iban nga mga nagahulat nga nagapila sa sining tinuon Action na Rex ang ara lang sa panghigaron sa eskwelahan again ang pinakaikog Action Rex ara sa Handumanan Elementary School. Pagka ikaw sa babaw, ang Handumanan Elementary School, oo, kaya ang Handumanan Elementary School, phase 6 ni siya mo? Phase 6. Maliko ikaw, pagkato sa main highway, along the main highway Action Rex, diri mo na makitaan ang Handumanan National High School. And there's ang Handumanan National High School, more or less, ang pila mo diri Action Rex pakadto sa may area sang Lucky Homes more or less mga 300 meters ang imong nga pila. Inaya isa pa lang ka side. Sa isa side halin Action Rex sa isa ka remittance center matabok ka naman pakadto sa merkado. Ang merkado Action Rex ang sitwasyon diri sa may merkado masyado na naman kalaba sang pila. In fact, diri ang problema ang social distancing. Hindi diri Wagid ma-practice ang social distancing da? Hindi gid ma-practice ang social distancing diri Action Rex bisa ng mga kapulisan. May mga pulis man dablagin pang deploy da? Yes, Action Rex, no? May mga pulis na diri nga pang-deploy. Ugalit ang pulis daw hindi masarangan kay damo-damo na gidya kay initial information Action Rex. Masobra 4,000 ka mga SAP fisheries makaangkon o makukuha subong ang adlaw. And makon mo na masobra 4,000 ang initial information nga nakuha nato ng Action Rex. Amo mismo ang
Kining gina Pila lang nagkakwatos ling mo? 4,000 masobra 400 ang makuha sang ila sini nga SAP. Pero pila nang nakakuha siling mo sa subong adlaw? Kani Action Rex no kung pila nang nakakuha subong. Di dapat pila na kadlaw ang release ay dira sa Andumanan da? Duha ka adlaw initial info nakuha naton diri Action Duha Rex. kadlaw? Hindi niya ang Villamonte ga dito do apat kadlaw tong ila to. Gani. Iniya Ginisa lang na nila yung Andumanan nga kadako sila sang barangay da. That is why ang social distancing hindi magwanta. Ang pulis gani nagaugtas gamit sa iyang megaphone nga dugay-dugay lang singgit ang social distancing sa aton sini nga Facebook live gani makitan mo Action Rex. Bisan diri social distancing hindi makita hindi na maobserbaran no sa sini nga tinion kay sa nasiling na halin sa isa ka remittance center matabok pa pakadto sa merkado sa kilisang merkado Action Rex sa pagkadamo sang mga tao dito nagapila subong man sa aton sining sitwasyon diri damo man sa mga tao nga nagalibot ang halin sa kilisang merkado maliko sa tuo maliko na naman tabok na naman sa tiyak nga dalan pila na naman sa pagkalapa more or less mga 100 naman ang pila. Hindi ko ka picture out dira sa area sang Handumanan kung ara ka sa barangay hall sa police station bla nagatindog kung di na dampi dira no hindi ko ka picture out na kung di ka na magi ng imong ginahambal action Alvin. Okay, facing towards Cabismo Action Rex no sa police station. Sa police station Action Rex kung nag-aatubang ikaw sa police station number 10 atubang sini ang Purok 6 sa Purok 6 sa ubos ayon padalo-dulo gabi sa Purok 6 amon dire mang ang elementary kaya school kalawig-lawig ko kita ko sa video mo kalawig-lawig sang pila dira. Oo, sa pagkalaba sang pila Action Rex. Inaya, ikog pa lang na ang ikog sini Action Rex ang nasiling tanaara sa elementarya nga mapila ikaw, maapanti ikaw pa saklad naman pagkadto sa main highway o pinaka-main nga dalan abi. Ngaway ni ma-inform sang barangay ni man? Ngan, amo pa na Action Rex, no? Ang Di na dang barangay officials may mamati tada sa explanation nila. Nagapanglakaton kita subong sini Action Rex ang barangay official kay nakita naton kagina si Kapitan mismo Rick Danoy ang nagapangabay na mismo no sa mga pumuluyo nga kung hindi gid nila i-observe ining social distancing. Galing kay bisan ano yun nakapangabay kay gin way nila gin regular nga purok amoni sa amoni nga adlaw sa dason nga adlaw purok amoni di mahapostan Oo, kuntani no. Mayo kuntani ni Action Rex kung amoning tabo. Galing kay ang initial info na pamangkoton tagili kay Kapitan ano giya plastada nga abi nga halos tanan ari sila dire no. And masulod tra no. Try sa isulod sa Action Radio. Sir si Kapitan sir. Statement. Stage yon. Si Kapitan ko no ara dampi sa may stage. Sulod na kita dire Action Rex sa ila sining gym kay diri napahamtang ang mga miyembro sang DSWD nga subong sini nag-interview man sa mga beneficiaryo sining ginatawag tang social amelioration program. Pakadto kita Action Rex kay yung initial info si Kapitan ara sa sulod sang ari mismo sa gym malapit sa may stage kanang taon ta base para makaistorya ta ano gid plastada nakita na nato Action Rex no mura bante kita jutay sa may stage ayon kay diri mismo gapang releasing may mga teller na diri Action Rex yes no si Kapitan no i-try ta kay live sir nagkasubong sir sa Action Radio Bacolod sir ang plastada nga halos it seems ka bilog nga purok nga ridi kag sa pagkadamo laban sa pila sir bilog nga barangay gintingog ang pagpangatag pero ang binyo dual ang isa dito sa barangay gymnasium
Ang isa dito si Jim Dizon sang National High School, sa dumanan man. Ang date mga 2,417, ang dito mga 2,418 siguro, mga muna. Dito nga. So, bali, bilog na in one day alone. Matot, sir, pila ang mga beneficiaryo, sir? Mga 4,853. Oo, anong plastada, sir, nga wala nila na-observe ang ining social distancing, sir? Amo gani garara mo, excited. Amo gani nakakaplan sa lambalan, bonon mo ti kabudlay kit sa Pilipino. Kaya bakla umayos mo gani kabut ka social distancing o. Kaya na yan dikit marisid, dumuda ko kitao. Asang kapulisan ko, gawtas. No, gawtas ang panawagan sa social distancing. Kabudlay, pinsindiyon sa mga tao. Oo, ano nga, isa na sa problema na kita ba daton. Sir mo, kayo makon mo na ya. Halin sa ubos ka... Aksyon Alvin, yes, sir. dali gilang gina-report sa aton sini nga mga ka-aksyon dako sunog subong sa Puro 4 magsungay ho, residential no. Sa mga ka-aksyon ta dira standby lang para sa dugang sining detalye angot sa dako nga sunog sa Puro 4 magsungay Singkang Airport. Go ahead, Aksyon Alvin. Yes, aksyon Rex, no? Dugang update, may balon man dugay-dugay pero ipadayon ta si Kapitan. Sir, ano gigang kay nakita natin, isa diri sa nakita natin gid nga problema, sir, na ang social distancing. Ay isa pa, sir, tanan ni sila makabaton subong nga adlaw sa ila sini nga social amelioration program. Ang tanan makabaton aslo nga may stock form siya. Kag nabalikit na sa sang DSWD. Ang wala day stock form na may balikit sang DSWD, hindi kinakabaton. Kag ginpabalon lang hindi sa maglinya ya. No, as initial, sir, pila na ang nakabaton base sa inyong listahan, sir? Ang tanan nga kagaan gid. Ang 4,800 at ang 4,853. Kagaan subong. Hindi, nasag na sa kagaon pa. Kagaon pa kami nangatag. Nangatag na kami. Butsi ka muna yung mga tao nag-study. Pero bisa pala akong sapon. Iya, pag-sapon? Oo. Sumasabal, abo na po. Oo, 4,800. Oo. Sige, sir, kayo nakita naman kagina ang ikaw mismo kasinggit o kung mga polis niya mismo ang i-observe ang... Dali lang si Aksyon Alvin Graban na utod mga ka-aksyon, no? Dali lang. Kay balikan ta si Aksyon Alvin Graban interview ni kay Barangay Kapitan dra sa area sang Barangay Handumanan bangod sa sining tuman man kalawig nga pilahay. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex, no? Sir, ang pila tubtub subong ang ikog ara na sir sa Handumanan Elementary School, amo ng ikog. Mataklad ka pa, Handumanan National High School, pakadto sa may merkado nga pagkalaba sa pila, tubtub diri sa kilid sang gym. Ano gid ang mga rason sinisan nga naggagsa gid ni sila ya? Hindi mag-shout, ano ha? Ilam na kabilog ng DSWD na da-baliteto. Oo. Pero mayo ganit madasig na subong. Kaya ang gatindog yung baslog ko sa bleacher, pinapong ko. Tapos, sige ang validation sa DSWD Business Bay, sige man ang amon sa barangay ng nintag. Tapos, pag-uon sila, i-control, kapanyagaon sila, balik sa karon launa para marason lang sa kwarta. At least, nabalidate na sila. Nabalidate na sila. Man, wala ka diri ang teller? Wala pang teller. Kaya mato launa mabot. Launa mabot. Alauna. Buti nga no, may mga priority number ni sila karon. Meron na, may priority number na ang nakauna. First come, first serve. Okay, first come, first serve. Pero may ara na. So, diri mismo sa sulod sa gym, sir, ang ining makakuha sa ining social amelioration plan. Kung di ka nabilong ang liter, dili ka, like, for example, ang A to L, no? A to L, dili na gym exam. Ang sugpon sang L, kag G, dito sa school. Duwa ka binyo. Sir, hasta subong, anong panawagan mo sa atos mga kauturan, since ka subong, hindi ma-observe yung social distancing? Hindi, nabati mga kugina sa pangabay nato. Pero, sablang, asat-asat sila, excited sila, no? So, sinabal ko nga social distancing, or else, si Mayor Bing, kabalo na ito, MPA, o ginasang NGC, ari na di, nag-remind, nasa Red Cross, nag-remind, ang bumbo, ang GMA, no? Kaya mga isin ko nga, karon ang go sa Handumanan at Kalokalo, biyon gini. Kaya wala ka mo kakoperar, wala ka mo kabuli. Kaya ginatawag na social distancing. Sige sir, si Kapitan na Aksyon Rex, no? Subong sini, sir, thank you sir.
Sa sunod sang gym diri Action Rex, diri medyo halong pa ang pulungkuan kay ginahulat nila ang mga Tipro ubuson ginaday kapitana nga raway na nilagin ko na. Umugani ambal ko kagina kay kapitan kung ubuson target nila si ubuson or if not by tomorrow tapuson gid nila Action Rex. Dapat ginpay balon gipay balon na nilang mga nagapila da kay hindi na nila kaya da. Oo, ang magani nga makon mo na ambal ni kapitan kagina alauna mabalik sila kundi pila sila. Pagkakuha sila sang number kag priority number, balik naman sila. Kaya anong disposisyon ni kapitan ang sagwa nga nagapila da? Balik ta no Action Rex kay okay, hindi na nila makumudar na maagahan pa na sila iya ka kuan ko nagapila da. Oo, gani man. Oo, aman isa sa problema man bisan gani ang mga pulis kay Action Rex no. Pero balik kita Action Rex no kay kapitan. Yan na lang disposition. Sir, ang imo na lang sa disposisyon sa sining problema. Kasi ako yung pangabay ko sa pumuluyo sa barangay namanan, sabi na sa beneficiary sa amelioration sa program nga cooperar ka mo, i-observe ang social distancing. Kaya mo nang kontra sa presidente ng Pilipinas mo, nga emphasize ang social distancing kaya pagsuksok sa Christmas. Pero by the way, dito yung maubos sila si Bong Adlaw ng 4,800 plus? Ubuson gid namon kaya mo nang order sa mayor. Kaya hindi gusto sa mayor nga pabuksan pa ni. Dapat ubuson gid. Episode wa ka binyo. Ubuson gid nila gali na sumong. Ang siskulaan niya ka disisde. So ubuson na gid nila sulres, no? Duha ka venue ang diing Esperanza High School o ko sila military? High school. Duhang venue nila. Duhang venue nila sa Bong Action Rex. Sa Handumanan National High School kag subong man diri sa gym mismo sir. Barangay Gymnasium. Okay. Sa Barangay Gym mismo Action Rex no. Ang sitwasyon diri kung ari ka na sa sulod sang gym, sa kilid pa lang sa mga benches diri ma-observe na pero nag-break sila subong nag-break. Yes sir, nag-break subong Action Rex ang DSSD Day Stomach Development no. Subong sini nga nakitan man aso sila gapanyaga pero sa piyak sini gapanyaga Action Rex ang may tatlo diri karaya mo. First nga raya iya sang DSSD sa piyak amo man may DSSD man diri pero ang continuous ng kagyapon pero may ibang diri ang miyembro sang DSSD kag PHW ang nagapanyaga Action Rex. Ini nga DSWD, DSSD ginaari man diri nga gina-assess nila. Then after the assessment, rekta na Action Rex sa cashier sa pagkuha man sang ila sining pundo gikan sa social amelioration program. Sige. Okay, may gintext ko na sa imo Action Alvin. Roger and Action Rex. So no amning sitwasyon diri sa area sang Barangay Handumanan. With action with action ninyo bukina ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba, reporting live dira sa Handumanan Gym, no? Sa sining mga inoras, di ginasigahom nga tapuson, gini kuno ni sining adlaw ang tanan nga mga beneficiaryo sang Barangay Handumanan, mga ka-aksyon, no? Sige, padayon pa, subong sining himo sa nagakaigo sining pakigaway ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa sining sunog dira sa area sang Barangay Singkang Airport no sa Puro 4 sa Magsungay bla. Puro 4 do Green Shell Magsungay ni. Ang area sang sining Kalayo. Any moment from now karon dugay-dugay lang hibaloon tang dugang nga mga detalye upod na sa report sa aton sining Patrol 2. We have Action Art Tayhupon dira sa area mismo. Pero pakigangutan tanay, daligid lang, no? Kay may gina-check kita dire nga mga contacts naton dira sa Barangay Singkang Airport, no? Sige, daligid lang. Kadtuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. LGU sang Bacolod. Wala pa sang may nabaton nga sabat gikan sa National IETF.
Ango sa pagpalawig sang ECQ sa syudad tubtob Mayo 15 kagiban pa mga reports upod kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex, wala pa sang formal nga sabat ang nabaton no sang LGU sang syudad sa Bacolod angot ini sa ginaprubahan nga resolusyon sang sangguniang panglungsod kahapon nga adlaw nga nagapangabay nga kon mahimo i-konsiderar sang National IATF nga palawigon ang enhanced community quarantine sa syudad tubtob sa Mayo 15 tuig 2020. Action Rex, sa interview naton kay City Councilor Renesito Novero, siya ini ang nag-author sang sining resolution Action Rex no. So suno siya wala pagid sang update as of this time kun bala ginpaboran o kun wala ginpaboran sang National IATF ang aprobado nga resolusyon nga mo ni siya ang stand no sa City Government of Bacolod nga ginasuportahan man ni Bacolod Mayor Bing Lonadia kag Congressman Greg Gasataya nga palawigon sang mas duwa pa kasimana ang ECQ sa syudad Action Rex. So kay Councilor Novero na padala na kahapon nga adlaw, kahapon sa hapon ining kopya sa resolution sa Office of the President kag sa National IATF kag Regional IATF ka mga opisina Action Rex. Kag suno siya kun wala sang sabat ang national government pagkatapos sang Abril 30 Action Rex, automatic nga ang Bacolod City ang ipaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ umpisa sa Biyernes nga adlaw Mayo 1. Aring palihag ni City Councilor Renesito Novero. May response na ang National IATF sa gin-approval yung resolution yesterday? Until this hour, I have not received any official information. Okay. So, kung mag-lock sa attorney until tomorrow nga wala pa response, ano na kami automatic? And we have no choice. Then we have to go to ECQ. Okay, hindi kita ka-extend sa ECQ without the approval sa National IATF. Oo. But the resolution was already sent to the National and to the Office of the President. I believe so. Kahapon pangadaan, immediately after we completed the documents, including the covering letter of the mayor. Oo. So, on your end, attorney, personally, how prepared the city with regard to mag-implement kita GCQ, attorney, without pang sabat sa National IATF? Wala kita choice kung hindi sila mag-approve. But we will do our utmost. Ang amon niyang trabaho, actually, ang amon niyang concept and our faith in governance is this. It is not our duty to make everyone comfortable, including us. Okay. Our duty is to make everyone safe. Action Rex, namatian si City Councilor Renesito Novero. Sabay naman ni Bacolod Vice Mayor Sida Familiaran, ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Gintalambot natin si Action Rex ining mga pronouncement ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pila ka mga interview nga pwede na kuno nga magpatuman sang ECQ ang Bacolod bisan nga wala sang approval sang National IATF. Pero pagkatapos sa pila ka mga oras liwat nga ginbawi ni Presidential Spokesman Roque ang iya sining muna wala nagatuloon. Oh. Ang ayos na pagkaumon kasag para nga matun. Liwat kini nga ginbawi ang ang iya sining statement nga kinahanglan naman sang approval sang National IATF kung ang isa ka LGU luyag magpabilin sa enhanced community quarantine nga wala siya naging classify sa gobyerno nasyonal nga high risk area, no? Kaya naman kung high risk area Action Rex, automatic under ka sa ECQ, moderate ka low ka, manubo-nubo ka, i-downgrade mo sa general community quarantine. So sa nakapamilyaran, wala pa man siya sa official nga sabat, no? Gikan sa gobyerno nasyonal. At sunod siya, mas mayo nga hold condid, no? Kung may mga pronouncement na halin sa National IATF. Ari naman ang sabat ni Bacolod Vice Mayor Alfred Familiaran. Oo. So, hold to nyo sa gihapon, Vice, ang any communication or guideline from the National? Yes, wala tunta.
Action Rex, sama niya ang malipot, no? Nga daw telegrama man to, nga daw telegrama man tong sabat ni Vice to. Oo, kay Sako siya? Kasamo siya sa pinanawag, Action Rex, no? Matapos mo lang ang pronouncement. Nga daw gusto gid nila i-extend ni Yahaw. Oo, kay amo man gyapon kung i-extend kag general, amo man nagyapon ang kinalain lang dire. May biyahe lang. Pero may mga bantay gyapon. Magsulod ka sa mall, gusto mo mapagusto ka to. Hindi ka to pagusto sa mga mall. Kadto ka to kung maano ka didto, hasta ka lang magbakal ka to pagkaon, dumdum mo magkakaon ka to sa sulod sang mall, di ka man to kakaon. Kag ang aircon to, hindi man to nila pagpa-airconan tanan, kundi init man gyapon. Correct, no? Kung under kita sa GCQ, may mga limitation sa gihapon. Mga limitasyon gyapon. No? Pero ining barangay Handumana, daw ay ginilimitasyon. Oo, kaya daw wala social distancing. Nano tabo ni Sandumanan. Manuway ni makadtuan sa nga ETF tato? Oo, kay Action Rex ang Handumanan, isa ini sa mga ulihi na process kining documents para sa person nga pila ka adlaw ang deadline nga April 30. Amo pa lang yung adlaw nga nag-start sila ng distribution ng Social Amelioration Fund Action Rex. Kaya ang pagpatigamot natin sa Diocese di Magtero, ang target niya nga matapos distribution o 61 barangays dapat buwas nga adlaw tapos Action Rex. Pero kung hindi din man mahingagaw, basi pa lang sa Mayo 1, tanan nga 98,000 at least ka beneficiary sa Bacolod, mataga na sang 6,000 pesos nga ayuda Action Rex. So, sa karon tako ang mga big barangays nga wala pa ginatapos sa stock distribution kag ginatingwa naman Action Rex nga kay Dris Alihis ongoing man ang distribution sa gym, no? Sa barangay Alihis dito sa may Kilita Village. Pero hindi masyado gidya ka nagasunod sa social distancing ang barangay Alihis. Ang Handumanan gidya way gidya Actiondale. Oo, ang nagwa sa Handumanan, social distancing. Kay nga, gagot-angot ng ayong mga lawas nila to. Ay, puryagaba lang. O, sige. Oo, kay ito sila Action Rex ginaschedule na mo may purok ng oras makadto. Oo, dapat may purok na. Oo, hindi tululungan. Kali kay nagdululungan, gito, hindi gid magwanta to. Oo, exact nga makabaton sang 6,000 pesos Action Rex sa ilabi na nga si Masi wala naman sang kwarta ngayon gasto para magbakal sang pagkaon. Mga update sa gikan sa Bacolod City Hall ang Action nyo. Action na Dale Salazar. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby anay sa ibantang mga action reporters kay kadtuantang aton sining Patrol 2. We have Action Artay Hupon sa area mismo sa Magsungay, no? Sa Purok 4. Do Green Shells na dramo sa area sa Magsungay sa Barangay Singkang Airport. We have Action Artay Hupon sa sining sunog ginagluntad sining ginawang Action Art. Action Rex na pasunod pa kita sumong sa area kay gutok nga. Gutok na da. Ang Purok 4 do dito gina sa pinakapunta. Hindi ko magsala Action Art mo. Gani. Tingnan din nga magasunod do. Experience. Din ka na ara ka na da serya? Ari na ka? Ara ka na da serya? Ari pasunod na lang. Okay. Ang kaliway naman gani isang makita kita din kalayo. Aso lang. Ang ari di sa area. Ari siya nga balay. So, talaga lang. Pila ka balay na? Daw isama lang. Dahil lang kay may nagkatingwa din nga
Kasunod mo. Gayo, siya lang kayo. Lagi na. Reaction X. Ano na nga isa ka puro kanisar? Green shell. Puro green shell, gid. Puro green shell. Oo, 4. Ang kayarang malayo, makita sa mga kaksyon naton sa live. Kuhan siya, kailan? Rigit, biri sa amo. Ang bugas ang kuano, sang bumbero, bla, tubig. Ang Solrex made of light materials, ang mataas nga portion sa ning puluyan. Actually, kuhan na lang Jotay na lang aso makita ta sa dalom. Pila ka balay ni? Isa lang? Isa-isa. Pero Okay. kung makita di sa likod, kung nalabot man na di. Pero kung ang isa ka balay niya, daway nga... Pagro, tikang-tikang lang danay sa dalom ka tubig ba? Grabe. Dahil lang. Dahil naman kinagbuga sa amon naman diyo. Dalawa sa Rex na... Oo. Ang tubig ka mo na. Kinagin sa amon to pagtanan. Gani? Ayaw tadi belanay. Oo. Muling ka balay gali. Up and down nga balay. Maugak lang. Bakit hindi ka balay sa gusto niyo? Sa likod ko yan. Dahil mga balay, ito kaya ramang tulog ko. Ang nagpita sa piyak palay. Umpisa. Kaya mo lang nalaig na lang yun. Buhay naman ngayon nakagawa mga misalan. Ngayon bulig-buligan mo naman kayo basta-basta huwag ka pulay mo. Sa piyak balay siya na galing. Ano po, balay mo nila. Kaya mo na, huwag laguro. Hindi magkamo rin isa. At pagbalay lang yung likod. Dima, Pier. Tapos yung kay Alejandra Gutera, kay Noli, yung isa, supat. Mga lang, huwag niyo man yan, niugangan mo kito. Doon na, ano man yun, ubot mo sa baw. Dalong, huwag man bilhin. Anong mga gamito sa slotsan? Damo ko siya rin, yung mga TV na rin, mga record na. Amo ni, quarantine, may mga tao din, no? So, gani. May binaligay mo. Sar na palong sa layo. Sigman. Amo na yung balay wala naman na kini nga ba sa itong sang bumbero ko sa nga po. Pag napakaya man sir ang nag-digging the house sir. Para ko I'm not sure sir kung ano ginang po kay bago namin paglaon tapos sino niya government ko. So may nakita sir. Ang Solrex mo na. Si Romy Atienza, drama nag-star? Hindi ko balayan, direct ko ka palago sa mga gabi o magbusawa ka na ng tubig. Di magwa ka di, basa ka di. Ingod ni siya sang balay, pero may nalikalabot sa iya di. Kay may distansya gamay nga siguro mga 2 metro, 3 metro. Ang distansya. Sa likod di ko pa makita malibot lang kita karon. Dito gitsar sa piyak magi, sir. Dito gimagi sa piyak. Sir, damo di pa rin malay kasi na palay. Dito di ka labay. Ari. May pwede ko no agyan action Rex. Nga malibot ka pa dito tong alagyan sa piyak? Ari gani ko susunod balay naglakton. Gali? Ay, diri makalabay. Ay, kuha na diyo, bay na skidid. Higad bye-bye? Oo. Ari no, galing kay... Ay, hindi tadi ka Action Rex. Oo. Ada pwede kage. May kuha na ba ng excuse? Malabay ka na yan. Masukot ko din yun. Sabay pala... Lalagyan na. Ito ako namin siya, no? Thank you. Mga lusot taon na yan.
diri sa area. Na mo balay di sa likod Action Rex. Ang problema di kay ang balay mo, meron siya ng Action Rex. Sige, sir. Yeah. Thank you. Ano ba? Ay, mo damo ka. Wala ka lang sa kaya mo. Jugit ni Gando. Ay, siya mo do sino sa ano lang, hindi na galing ng sunog. Mani ka balo sir, sige rin namin ka balo sir. Dito niya sir sa piya. Dali kong tata. Why? Oo, bata ko man ako pero nakita naman ako na ya sir, sa babaw. Kasong gilpiada, kadasig lang sa kalayo. Wala na ako na siro. Oo. Dali, nagitian mo nilang ngunod sa balay nila, dalagay kikaroon pa sa next. May mga sofa ba? Mga pilagid ka puluyan da? Hindi ko tagin mag-confirm kung pila ni, pero more or less, mga tatlong balay nyo na literan. Kaya pagkita naman na po sa may siyak sa os, may gagataw nila. Balay sinunod na tagiyaya. Ara po sa yung tagiyaya. Oo. Palingin na ay nang po. Tingnan, sa balay nila itong tagiyaya sa ito. Wala pa kami kakagpo. Pero kung sa may sabiyakan na kahit may babaw kami to, sige taon, mga daang pagkita na mo, nagato na. Sige, himot tayo naman mga gamit. Tapos na muna mo, ano mo itong kalayo. So, ngayon ganit kayo, may maubos malay nyo? Kaloy, anong kita dito sa... Ngayon lang ka mo sa napilasan daw, ka mo napilasan. Bayo, kaya mo yun, wala nang kaya Iba lagi tayo. Ay, thank you again kay Paring Secret sa Pamadiwag na facility. Anyway, Action Rex Action Art, daligid lang nga, steady pulse ka lang danay kay kadtuan ko sa Action Alvin Graba sa piyak nga side, no? Sang area. Kaya rada si Action Alvin Grabang Patrol 1 tahalin sa Dumana, nag-respondida siya, no? Action Art? Sige. Sige. Action Alvin, sa piyak na side, Action Alvin. Sa Action Rex, diri kita sa likong portion sa lugar sang nasunugan. Tatlo diri Action Rex, no, sa nakita naton diri nga puluyan. Ang nasunog second floor ni sa Action Rex. Ang diri ang second floor himo ini sa light materials gid lamang nga karon nagapatigayon ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa mapping operation sa duha ka mga puluyan nga nakita naton diri. Sa ruunan na yung Action Rex ikatatlo, ara man sila napahamtang ini mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Sir, kasino ni nga balay, sir? Kasino na nga balay, day? Kay Ali. Kay Ali ni nga balay. Gutera. Kay Ali Gutera, ni nga likod por nga portion. Ano itong ngalan to? Ali Gutera. Ali kun Alin? Alin o Ali? Ali Gutera. Ali Gutera Action Rex, no? Ang ikaduha nga balay, kasino ni? Nang Alpe. Alpe Gutera. Mag-utot din sila. Mag-iloy. Sa piyak nga Alpe balay. Gutera, piakman nga balay. Pamilya galin, eh? Pamilya Action Rex, no? Ano pa gid? Ano pa? Entry sa piyak guy, kasino niya? Noli Perales. Nole Perales. Perales? Perares. Perares. Perares Action Rex, no? Noli Perares. Subong sini, ang sitwasyon diri Action Rex, ay wala lang gin madugay. Nag-abot man si punong barangay distrito, ara pa sa piyak nga side Action Rex, number 1 diri, ay ginapamangkot niya. Medyo dalom-dalom. Action Alvin? Yes, sir. Why ka na live? Malive Action Rex, no? Kay sige. Live anay kay amuning ginapangita sang aton nga mga tagplamati, oh.
Para nga matigayon tanay. Daligid lang si Action Alvin Graba nag-report live sa area mismo sa Piak nga side, no? At tatlo to mag-iloy nga Gutera kag isa ka Noli Ferrarin nga pamilya mo ning tagiya. Action Alvin. Perares ang apelyido, Perares. Pirares. Pangalan di ba? Noli Pirares. Noli Perares, Action Rex. Perares? Perares. Okay. Diri sa portion ni Action Rex, kay diri na nagatutok naman sa babaw ayon. Ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection after nga kakuha nagpatigayo na sa mapping operation ang mga katapos ang Si Bureau Kapto of Fire kasi kung masangan to? I-try natin medyo dalom-dalom na diri kay ang talo. Hindi natin Action Rex, no? Kung kone kita kay Kapitan, kay sa pihak ka. Dito medyo layo-layo distansya diri si Kapitan. As to sa iya sining location, Action Rex, try natin. Kung kon kita diri, makalapot kita kay Kapitan. Kay medyo dalom-dalom ni Gawa. Iya pangod. Dalom-dalom ang? Lalaktan mo giniya kay ikit sang dalan at ang tagdalom ni siya tungod sa tubig production Rex. Okay. Makitan mo ni sa aton sini nga Facebook Live. Maubog na lang kita ni. When no choice, no? Kung di maubog kita. Maubog? Maubog na kita, arena. Muna nang ginahambal ta. No choice kay in the name of public service action na Rex. Kay maubog kita at least para mapamangkot naman si punong barangay ang kapitan mismo, no? Sang barangay Singkang Airport, Kapitan Distrito. Si Kapitan Distrito. As to sa iya siningan disposisyon, no? Sa sininga sunog na nagluntad. Ari na kay medyo lapit at kay Kapitan. As to sa iya sininga plano, no? We have Kapitan Distrito. Sir, anong disposition ta subong sini sir sa mga nasunugan eh? Di na-check naman, 5 ka pa ni Malay. Makutuntan sila, kung why sila isaran gida. Di may mangita sa sa barangay o sa eskwelahan nga temporary shelter nila. No? May para maguligan to sila blang. Siyempre, dungan pa, crisis natin subong. Timingan pa nga may sunog. Gani, no? Pero temporaryo, sir, din sila for the meantime. Ano to? Sino tong 5 ka pamilya to? Sir, by the way, may lista ka na, sir? Sino yung 5 ka pamilya ni sir? 5 ka pamilya, iya din ni Javier, ni Ferrares, ni Briones, ni Ali Gutira, apat sabi sa doon isa to nga nalapot basta mo din do apat ka balay nga na anhangit, no? So party ari yan balay may pamilya man di siya. Si Ferrari siya mo to kung depende na kung wala si Ferrari sa kanan yung pamilya ya. Yan nanta dito may mga pamilya sa tupad kung wala sila anhandi ng anhandi din natin mga temporaryo nilang shelter. Pero temporaryo, sir, diin sila ma-tener sa temporaryo? Sa mga tupad nila. May mga papamilyaman sila. Pero in kaso digid man, ito sa barangay hall or sa eskwelahan nga pwede natin ma-offer sa ilang itara nila. Okay, Action Rex, no? Pero so Bali 5 tanan to ka pamilya, no? Action Rex, no? 5 tanan ka pamilya. Amo ni Action Rex ang sa record. Di Kapitan o kung sa pamilya pa lamang wala siya name pero pamilya pagid lamang pero muning ara sa iya sining timbre sa iya sa Action Rex, no? Pero under control na as of this time ang Kalayo. Yes, Action Rex, no? Under control na as of this time, broadcast time ang Kalayo, no? Diri naman sa area sa Purok 4 Green Shell. Ano ning balay ni light materials ni? Ang diri kay Ali kay Perares light materials Action Rex ang nakita naton sa babaw ayon. Pero may semento nga portion diri sa kay Perares. May kwan diri may sementos dalom pero ang babaw diri ang
Initially, may nagtutod kuno sang kalayos likod sang balay? Sir, may mga initial ka na information, sir. Ano nga na sunog di? By the way, si Arena, makasi makakuha kita Action Rex si Buboy, Sir Buboy, no? Sir, we have nagsulod, no? Nagsulod si police, or rather si Chief Inspector Publio Buboy Plutinya in relation to sa Bago lang na siya nagabotaw? ato siya dito siya halin sa likod Action Rex. Ako na una naton kay diri siya halin kagina. Kaga dito nagpadulong sa kay Action Art Dive Dampe, no? And tingnan daw kadalom dahil sang tubig dahil sa area mo naman? Labakan ko sa gani. Kagatuhod na. Kay paubos ni siya Action Rex. Kay paubos na siya? Oo, pawadulog na ni siya. Way ko usang may nakita na bing kanal bing pwede makasunod o makagawa rather ang mga tubig, no? Mga tao diri gani nagapangalakaton gid lamang base para mga mangin available na si Major Plotenya. Nagsulod siya sa isa ka konto sa likod kay base dito siya nag-shortcut to. Kapuluyan naman nila ali to ginahambal kami. Pero base may magkatunta si Kapitan, kung bala may initial na silang investigation. Si Kapitan na lang anay. Sir, initial nga information nga baton nyo, sir, ano niya, may tuyo na gisunog o na, no? So far, do wala pa ko informasyon nga gituyo kay do wala man na di gitiri si Ilaya. Hindi man tuyo, hindi na ako makadiscuss na, pero do wala man sang tuyo ang nagawa sa buong. Bago lang ko na lang natin. Aksidente lang siguro ang pagsunog. Kasi aksidente lang Action Rex nga nasunog pero way pa siya initial information kung bala ini tuyo nga ginasunog. Magabati kita karon. May nagtutod kuno to sa liko sa dalom? May nagtutod kuno to sa dalom, sir. May mga information or ano? Wala pa ta ang ginalinan karon. Okay. I will check upon investigation after. Sige. Sir, thank you kita. Kapitan, thank you kita. I-check pa ni Kapitan patigayon pa man sa investigation ang mga katapo mismo Action Rex ang Bureau of Fire Protection. So, bisan gani si Sir Buboy Plotenya, ginalingling ta kung pwede. Sir, kasi pwede ka sulod yo. Try natin, no. May piyak man nga balay. Ato nagsulod si Sir Buboy. Pwede ka sulod to, ma'am? Pwede ang tagbalay diri Action Rex. Iya man nga balay gani di basa-basa man di. Katawom sang balay niya diri Action Rex. Galing kay hinay-hinay kay basa-basa man gali dalas man ang yasin nga balay kung bla affected man, no? Ari kita sa portion ayon although nag-aaso pa gani, no? Mayo lang ang imo balay mo, wala na Mayo lang gani, sir, kay kung hindi lang ni sumitado, kung piyak. Pero mayo basa-basa ang Okay, di rin sila tanan nag-agi sa akong sir mo, kay wala sila agyan nga doon, dakopin ba lang agyan, house, hindi rin sila nag-agi. Okay. Kay dako ni ang ini nga balayo tanan ni balay kasi yan na siya ni Jima Javier. Jima Javier, subong sini Action Rex sa aton sini nga Facebook Live. Makitaan man nimo nga ara sila Action Rex, no. Medyo nag-aaso pa diri nga portion sang diri sa nasunugan ibalay ni Gemma Action Rex. Pwede mong kita kasaka guro galing kay lantaw ko sa babaw at to si Chief Inspector Publio Buboy Plotenya. Try tani sa kaon di ko makasaka kita. Saka tari. Pwede lang no? Pwede ko sa kaon na. Pwede saka ta. Dara nagali ng kalayo. Diri gali dampi. Diri nakita mo sir, diri nagali ng kalayo. Pilitan ni sino ni nga balay yung nagali ng kalayo? Diri kay Gemma Javier. Okay, Gemma Javier. Kay Gemma Javier Action Rex, no? Try naton diri Action Rex. Kay nagasaka na kay ta diri initial diri naghalin ang kalayo arena. Masulog. Amo nang pinakasakaan dapat dulong to sa mga balay sa babaw? Ari kita sa rooftop pa yon. Ari kita sa rooftop Action Rex, no? Kay gina-check yar diri makitaan man naton diri ang mga nagkalasunog ng mga gamit bala Action Rex. Sa second floor na mismo makitaan mo sa aton sini nga Facebook Live. Si Major Plotenya na mismo ang naga-maniyar, no? Siya nagkatudlo din dampi ang nag-aasupa. Although sa aton sini naamtangan diri Action Rex sa babaw ni Gemma, amo ni ang totally damage nakitaan tang babaw Action Rex sa aton sini nga Facebook Live. Sunog gid yaw. Himo sa light materials
Ang dalom sini mga kahoy, Action Rex, pero dalom pinaka ground floor, mga siminto man Action Rex, no? Isa, duha ka kwarto ang ari diri so far. Si Major Plotenya ba si available, Action Rex, no? Sige. Sige, sulugin na natin, gisaka natin diri. Sir, initial, sa sunog. Ma'am, naton Sir Rex, no? Sa Action Radio. Ari ni sa apat, guro kabalay ni Magnobo ni sa apat kabalay sa Tubusan daw, no? Ang nasunog diri sa Puro 4, Magsungay, Singkang Airport. So, probably dili declare ni fire out actually plus 12 sa declare na natin kagina ni sa under control. But ni siguro na naton kay ti ang balay dikit-dikit di kaga squatters area man no mabay naton. Kaga mabayagan ka adlaw ang natabo. So, naton nga ningagaw man dayon. So, initial sir, apat. Initial nato mabay naton di mga nasa apat ni kabalay no. Kagari madigi na si Cap Rosini. Nga supervise ang iyang mga rescue group ari madirigi na nagabuling sa aton. Sir, it seems ka diri sa piyak ni aso pa ni yan ini may initial na kita sir, initial investigation as to sa sining natabong sunog sir. Subong wala pa kay hindi pa nato man as to the cost no kay gina ano pa naton gawa operation pa ta. Gina mapping operation ta nga palong ni tanan para nita maglapta pa ni sa padinga balay. Kaya amo na nga ginamba ko sila kung nara sa dapat maghalong nang kita kay ti ang katabo subong. Miskan nara nagit sulod balay kaga may quarantine kita nagsunog pa diri ang ilang lugar. Nga supposed to be ara sila nga magabantay ka kita. Pero nasunog idyapon ang ining area no ining mga pamalay diri sa may Magsungay. Sir, parugyan mo na lang sa ato silang mga kauturan. Would this be ining natabo ni ikapila ni nga sunog sa sining bulan sang Abril sir? As to the sunog sa sining bulan, hindi ko lang manong maging as to the structural, no? But so far do siguro mo ni siya ang medyo dako, no? Apat ka bilog. Residential pa. Residential, but ang ano tong concern diri nga ara kita sa COVID, no? Sa mga checkpoint, sa mga kundi contact disinfection, sa mga area, kaga monitoring, tracing man, kaga si sasap, pero ang aton main objective ang aton nga ano gid ay si firefighting pro subong nga bisan no mga linsang Marso grabing init kadamo sang fire call kaga direksita anom sa isang adlaw no sa grass fire kag sugarcane kag ginalungan naton kiti ang iban nga malain auto naton ila pa malay ara sa kilid sang kampo kag iban sa ira sa mga kugunan sa tupad so may tendency nga malapot so sa subong lang ani miara kita ni gintunga ni may duwa tato grass fire lang sa boundary sa lapat to sa may Alihis Road but totong duwa tayo kapay-try ang aton Itsurate nga Rodriguez nara sa checkpoint kag ang isa ka Portusik nga sa Panukoy at tuto sa Subong ang Panukoy gali ay rather Panukoy and ang sumag at tuto sa Alihis kay ti malapad man to kag ang may mga pamalay sa palibot nga nung naton nga tinsa naton di maglapod sa pamalay dito. Sa panugyan lang nimo sa ato sining mga kauturan sa piyak sining ti arap kita gyapon sa idalom sang COVID-19 plus ang banderi ginapaidalom ta gyapon sa enhanced community quarantine. Yes no, number one kita ya maintain tagi ang ato ning good health kita kag ang aton mga social distancing kita. Kung ara kita sa aton balay nga kung di nato tayo kami nga kasi nga kita ibitan nato ng mga overloading no. Kagi nga muna ito dahil sang short circuit kaya ang isang ginagamit natin sa may electric fan ng mga aircon overload ka tapos may ginaluto kita kay bangod nga tilipon kita but ang aton dirang maghalong kita sa mga muna nga helikopter natin nga rin magkumpensa ang magsalig sa isa-isa rather check it natin ang before kita magtulong or magalin or kung nara kita sa balay ang i-monitor natin ibitaw lang natin ang mga ang paggamit sa mga appliances kung hindi man paggamiton yan kita lang sa gara kita bangod sina mga charger naton kanan nga nakasaksak sa mga outlet so ibitar naton kag probably i-monitor gid subong sir mapping operation gina-check na lang nila tanan diri sir. Yes nato ginawa kita naman ari ta subong sa rupdik di version Albi no makita nato diri nga ari kita makita nato sa balay o din portion pang may sunog may kalayo kag aso. So far daw way naman no ginamapping na din magdako. Way na tendency maglap lapok si Pierre na ano nato ni nakubiran ta ng area na sir, thank you gid no. Action Rex si Chief Inspector Publio Boboy Plotenya. Ari kita sa roof deck with him no. Ginsolo gid na naton. May nagem solo mo gid na siya mo. Gani man. Ginsolo mo gid sa roof deck.
Mayugid. Ginsulong ko sa roof deck, ginsulo ko pag-isa. Laban. Laban, muling importante dito rin, no? Amo nang importante da eh. Lain na galing Action Rex kay siya lang yung gambal. Di ko mabatihan kung anong ginambal mo. Sige, sabta na sir, may kapanawag ba Sige sir, thank you gid sir. Sir, thank you gid. Action Rex, mapping operation na lang ang ginahimo karon sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection kaya rin kita diri mismo sa roof deck in the amoni ang balay ni matkusin ni mga balay pero subong sini gina-checkyan na lang mismo no sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection in mga nagabaga nga naga-aso isa duha ang nakita naton diri so far sa aton sa roof deck pero lantawon taman diri sa piyak nga balay Action Rex kay kita unto ni pare lang ni nga balay mo isa ka balay dito Action Rex ikatatlong nasunog kagang isa diri totally damaged man duha ka balay pa so far Action Rex akon sining sige sir thank you sir manaog man ko dugay-dugay nan amo na amatamat na amat ay ba sunod na kay Bureau of Fire Protection Fire Marshal Boboy Plotin paidalom masunod na paniguro sa iya basta na ganin likod ta kay napuswitan sige na West mapping operations na lang ginapatigayon subong Action Alvin tipo na lang ninyo guro ni Action Art ang full details sa sining sunog at least daw 5 kapamilya ang affected kag ginalantaw pa ni kap distrito kung din dito pwede sila mapahamtang as mga mga evacuees tanay. Action Rex no so far mo ni ang sitwasyon diri i-consolidate na lang naton ining natabo nga sunog sa area sa Purok 4 Barangay Singkang Airport ongoing pa man ang investigation sa mga katapo si Action Art nagkita na kamuda negative action na Rex no siguro sa piyak nga sides anyways okay naman ang gura. Sige kay mga commercial ko anay ho kay na pundogid ko. Diyan ang Action Rex with Action Art Tayhupon ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you Action Art Alvin Graba kag Action Art Tayhupon balita gikan sa area sang Purok Green Hills Barangay Singkang Airport sining syudad sa Bacolod dango sa sining sunog nagluntad mga ka-aksyon. Sige, salamat gid sa kay Action Art kag Action Alvin Graba. Hindi ko na to sa pagbalikan oy kay daw kalangalang gid ko sang tiyempo ta mga ka-aksyon sa sining pagpangalagad ta sa Action BBB no. Congratulations sanay sa isa ka law graduate from Negros Occidental ho. Landed ini siya sa top 10 passers. Congrats gida sa 2019 bar examinations. Congratulations kay Bibilan Madera. Ano mo ni Action Action Nelmar? Ano mo ni siya? Bibilan Madera. Graduate sang University of St. LaSalle, Bacolod City, yara sa top 10. Ika na pulo nga rating, 87.3% nga result sang Supreme Court ang nagpakita. No? Congratulations sa aton sining Filonegrense kay Bibilan Madera. Isa ka abogado or abogada ni siguro babae. Congratulations sa aton sining nagpasa sa ikanapulo nga pwesto si Bibilan Madera. Graduate from University of St. LaSalle, Bacolod City. Kara sa ikanapulo nga rating mga ka-aksyon. No? Sige, daligid lang Malakay Finance Corporation basi ko kinanglan ka house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City.
Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga obligasyon tagag talamyawon ta sa sining odto, pasensya gida bangod sa sining breaking news nga nagsulod. Pabosan ko lang ni siguro ang mga talamyawon ta kag iban nga mga reports tang hindi ta na ma-akomodar sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabug na
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Radyo Philippine Standard Time, 1:04 ang aton oras. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia mayari palayag ang alkalde sang Banwa sang Ibi Magalon na parte sa sining Yolanda Housing dira sa Ibi Magalon na ho kag executive order angot sa GCQ implementation sa Negros Occidental umpisa Mayo 1 permahan ni Gob Lacson subong nga adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga aga nagpatawag diri sa Aksyon Radyo Bacolod si EB Magalona Municipal Mayor Marvin Balacon ay kantanan sa kung ano ang sitwasyon subong sang Provincial Healing Center kon Yolanda Housing Project sa Barangay Santo Niño sang mga Banwa inimo Provincial Healing Center kon quarantine area sa nga gobyerno provincial kag amo ni subong ang ginatiniran ang mga returning negrense ginapaydalom sa 14 dias nga mandatory quarantine. Ausuro kay Malakon nga ining istruktura nagtener ini aksyon Rex sa sulod sang duha ka tuigid. Una, way pa sang water facility linyada sang kuryente. Ang gin-turnover ini sa provincial government, ang provincial government nagalokar sang 3 milyones pesos. Kuning gingasto sa pagpaayo sang mga pasilidades. Subong may ara nagsores kinbutang dira nga common nga kitchen. May ara naman sang linyada sang tubig ug aling una nga pagpatubod ti hambal ni Malakon siyempre mahulik-hulik ko gid ang tubo Aksyon Rex na magamit mo sa sulod sang duwa ka tuig. Hindi gid man tanto maayo ang hiligdaan kay mati folding bed man lang gidaputang Aksyon Rex like sa sulod kid sa isa ka matahom nga puluyan. Hambal ni Malakon na matamat naman nga na-resolver nga ining kakulangan sa siyang fasilidad. Subong mayaran na 105 nga gina-quarantine plus naglugang ang 28
nag-abot kahapon halin sa Metro Manila. Pagpatahag sa alkalde sa Banwa sa EB Magaluna. Subong niya, before na nag-in-open natin indoor sa provincial government, nag-allocate sila a budget sa aton. Nga para inang gilanda yung housing is there. Wala gina tubig, wala niya suga, wala na may suga pero wala pa na matagan sang matagan sang energize niya katre. There lang giniya. Ina sa almost 2 years na naka-standby dira. So yung offer naton tungod man sa ngalan ni Kong Aldi, ni Kong Iko, sa ato tinanang nga gobernador. Yung offer naton. So tingnan man nila mayor anong kulang? Kasi yung kulang na gaya mga ligdaan, wala ginadatanan. Kag wala katubod ang tubig, even though nga may rektada nga linya, pero wala na siya mabutang sa kada unit. Butangan, kag wala man na ma-energize nga dapat ang ma-apply na iya, ang ma-occupy sila nga lugar. Sila yung ma-apply sa Noneco para masukan sila. So, ginubaratan sang gobyerno. Ginubara naton pagi sa financial nga suporta sang probinsya. So, i-endorse namon, nag-ubra kita common kitchen para sa ila gagawin. Kag may butang sa communication, meron kita da internet, meron kita gimbutang natin fence palibot. So, amo na sa ang required. Na-comply taman ang 300 kabalay. Nagunambal na ito nga livable action Marlon. Livable. Pero mag sila komportable para sa akon. Kaya ako yung mga manad sa aircon, komportable. Pero kung naanag kaya sang maayong pangabuti, hindi komportable mo. Kaya ang katrita, folding bed lang sa tubig. Natural nga may tok-tok ina or may tina, it's because wala isaging pandar for almost 2 years. Ibakwas lang pag-open mo, patinira siya ng 30 minutos, magwa man namin ang iko. Kaya hindi man na iya para papaligo mo man lang, panghugas man lang na. Hindi man niya ginagamit niya para sa ilimnan. Kaya may araman tiya purified water na naputang dira. Pagpatag ni Mayor Marvin Malacon. Balita Kapitulo Action na Mal Hiruaya o nasa balita na sa aksyon sa Action Mar? Yes. Ang pagperma sa executive order para sa GCQ implementation, subong nino? Laban-laban Action Rex karon sa hapon, siguro pagkatapos ang live conference ang Provincial Government of Negros Occidental, pagpermahan na sa gobernador kamati dira na sa Action Rex. Pero way pa mahambal sang gobernador anong mga dos and don'ts dire? Mabalaan gina karon Action Rex sa iga saad sa iya sa executive order kag ang mass transportation sa Negros Occidental maplastar gina karon sa hapon. Bantayan tara. Ito mga alas 4 ko na alas 5 may balawanda. Ang kasulugikan sa Kapitulo Action na Marlon Hiruaya una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan taneng balita ni Action Eric Magbanwa. By the way, salamat gid kay Action Marlon Hiruaya. Balita sa Kapitolyo si Action Eric Magbanwa sa BCPO mag-amigo nga nagang kasanay sa motorsiklo nadakpan kay may dalang shabu sa magagi sa checkpoint sa Barangay Handumanan. Yaring kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Action Rex, ulayhon ko na lang ni, buwas na natin ko matulog. Sige, buwas na lang. Gani? Oh, your time is limited, no? Aba. Okay. Sige, larga. Proceed ang duwa karon ka mga mag-imo. Action Rex, nagapawayway karon sa custodial facility sa station number 10 matapos kini sila anadakpan kagabi nga may nga dalang sabo kag sabo para Pernalias. Ini mga amigo nga nadakpan amusanday James Ampong 30 anyos soltero sa Purok Saturn Phase 6B Barangay Dumanan kang upod sini nga si Leo Digario Asuncion 23 anyos soltero sa Purok San Roque 1 Barangay Handumanan. Ining mag-amigo ang nadakpan nga may dala nga sabo kag sabo para Pernalias matapos kini sila ang naglabay dira sa check-up points sa police station number 10 dira sa may Bangka Tutong Barangay Filisa. Ining mag-amigo nga santay Ampong kag Asuncion ang gin-report nga mga drug surrendery kang isa diri sa ilang duha ang bag-o lang makagwa sa presuhan matapos nga maka-apply sang ginatawag nga plea bargaining agreement. Kung paano nadakpan ining duha, yari si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sang station number 10. Bali, isang kagabi, paglabay nila sa checkpoint sa Bangka Tutong, nagaangka sana, ini sila sa motor. Nang daan na
na violate na sila sang social distancing naton nga regulation nga dapat kung single nga motor ang rider lang gid ay sa isang back rider so ginpapundo sila sa checkpoint tapos ang gaangka sa likod wala pa gid sang face mask so ambalan siya nga kundi inang iya nga face mask motoring pagkuot ya sa bulsa mga nagladagdag nga mga gamit cellphone nadala dito ang isa ka sa sang nasuspektuhan nga shabu. So, action na Rex, si Police Captain Armin Vargas, ng EPS ang station number 10. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, oras sa aksyon. Action Eric Magbanol, report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita sa anok po, pagkaroon talang ina sa aton sining pila ka mga programa diri sa Action Radio Bacolod. Sige kay daw lang alang kita sa tiyempo ho, bangod sa sining fire call o sunog na nagluntad sa area sang Barangay Singkang Airport. Daligid lang mga ka-aksyon, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 18 na nga tonora salang-alang nata sa tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalaga. Ang waita malabutan pa bosan tanang ina kag tutok lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod para sa mga latest nga mga development angot sa COVID-19. Salamat gid mga kaaksyon. Thank you so much gid. Salamat. Sa sining nga mga tiniyon, standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang madugay. Upod kay aksyon, well masugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon